na ng aton sining nga mga ka-aksyon via Facebook Live sa Aksyon o Radyo Bacolod. Nagatutok na sa aton sining balitaan sa sining adlaw sang Lunes. Gina-welcome tanang aton sining mga Facebookers sa aton sining Aksyon o Radyo Bacolod Facebook Live mga ka-aksyon. Padala lang sa mensahe ninyo kaya tagan tanay talupangod karon mga ka-aksyon diri sa pagpangalagan. Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan tay na igtalupangod sa dili gid lamang madugay. Daligid lang mga ka-aksyon matagtapila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay para na sa mga updates kag mga balitaan ta diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Ang Aksyon Balita Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po
nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:22 na nga oras, 11:22 na mga kaaksyon. Tigirigma na sining sa amigo ko, tiga palanyaga na. Magpanyaga na kung may palanyagahon. Para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kadadlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay, iniman ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo kada adlaw. Mabakal ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:23 ng aton oras. Kadtuan tanang mga balita ta nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa mga lugar sa Metro Manila nga may mataas nga kaso sa COVID-19, imposible pa nga mapaidalom sa GCQ kag big time oil price hike. Igapatuman sa mga kompanya sang langis buwas nga adlaw Martes kag pinaka-latest nga update angot sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diri sa pungsod Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa nga balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Doors mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man yung mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio. Ginapasiguro sa karon sang palasyo sa Malacañang nga imposible nga mapaydalom sa General Community Quarantine o kung ang ginatawag nga GCQ ang mga barangay dito sa Metro Manila nga may mataas pa nga kaso sa coronavirus disease o kung na COVID-19. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, mismo si Interior Secretary Eduardo Anyo na ang naghambal nga bangin surgical o kung pilion lamang ang lugar nga ideklarar nga mapaydalom sa GCQ. Gradual o kung amat-amat man ang desisyon sa gobyernong ipahamtang sa GCQ ang mga lugar nga sa karon iyara nagapabilin sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ. Kadungan sini, nagapilar ang palasyo sa publiko nga likawan ang pagpalaptas ang fake news nga palawigon pa ni Presidente Rodrigo Duterte ang Enhanced Community Quarantine. Suno kay Roque nga may espesyal nga pagsinapol karon nga adlaw ang Interagency Task Force kag pagadesisyonan pa sang presidente kon palawigon o kon hindi ining ECQ. Tidugan pa ni Roque nga kung hindi kuno naghalin sa iya talatapan ang impormasyon, sigurado nga peke ina nga balita. Samtang Damo man yung intra, no? yes, bala Action Dapat Rex. pag paymunong lang daslas banga kagulato nilang adlaw nga gintalana nga malef ang ECQ da. Correct. Kay Wes Lagro Brown lalingaw ti may 30 ta. Ang Way manambali na na nagkuha sang kutsilyo kag kag naghiwa sang Bombay. naghiwa sang Bombay dahil magluto sang Gisa. ginisa, no? Nga
nga karne. Gal. Amo nang problema sa iban kay kung wala obrahon, damo lang sila obrahon da. Correct, Action Rex. Kay intra-intra sila. Bintrain-tras la dapat pimunong na lang sila wala to nilang insakto da nga tinion la. Correct. Ti may idea sa ato, Action Rex, kay doon nag-submit ya si Mayor Bing sa proposal, proposed executive order, Action Rex. Gani daw subong Nga- tuguro nga daw kung kahapon na padala to. Kahapon siguro ay ano man. Oo. Kaya para ma-GCQ na tayo diri sa sa Kabay Bacolod. pa, no? Nagpadala na siya actually, Action Rex, nagpadala Pero na wala siya. pa response. So, wala pa. Kaya ma-meeting pa si Presidente Duterte sa National IATF subong. Do pila na ni kadlaw nga wala ta GCQ? Wala ta GCQ, wala ta sang COVID-19 yes, patient. correct. May mga nagalabot tigawangal di si Councilor Ising ganin sa Langgao. Nanot yaman, no? Kay daw wala sila yung mapahibalo di. Oo. Daw ginila-ila lang but di na to yung Nabasa ko man to, Action Rex. Naduha lang, gani. mabot. Oo. Tapos, Tapos ang apat. kagabi nag-apat. Tapos, subong. Tapos may 13. Ay! Subong nga adlaw ti. Tracy. Karon dugay-dugay ma-report man si Action Del nga may mga returning OFWs nga mag-aabot diri sa Bacolod. Uy. Ikaduhang batch ko nun buwas nga adlaw ho. Boss naman. Buwas Lain naman. subong, lain pa Lain boss. ni Guria subong lain man ni buwas. Ay, nano man. Ti di na natos la. Why kulang sa koordinasyon, Action Rex, no? Tani, ang sa National IATF, tani ang koordinasyon dapat intact, Action Rex. Kung OFWs, ti ang uwa, gina dapat ang i-coordinate na sang National IETF na. Correct. Kagang local IETF, dis Bacolod, dapat na kay balo man na sang rival sang mga ibantang mga kauturan dira ho. Te, ano niya natabo? Do But na ano ning ubra nila ni man. Sige lang, ah. Sige lang, Tiyan mo na, importante mas mayo. nga hipos lang tahap. Kay lapit na ng Friday. Correct. Mas mayo, pag Action Rex nga, hindi lang tanay magano da. Magkomentara, no? Gani. Ipos ang tanay. Hipos lang tanay. Wala tontang May 15. Pagka May 16, lang taon ta. Sige. Kaya pagka... Hipos lang tanay, kay kabudlay magsali ka. Una-una sila da. Basta May 15 lang asta. Ang ESQ. ESQ. daw. ESQ gali. Do barbecue. Do barbecue. Sige. Te, sa iban pa yung balita National Action Rex, nagpahayag naman diya ang DSWD nga naglambot na sa 958 out of 1,528 ka mga local government units sa bugos nga pungsod ang nakakompleto sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program o KONSAP. Sunod sa DSWD nga sa karon 90% na sila nga nakapanagtag sang SAP distribution. Samtang iban nga wala nakatapos ang kalakip ni sila sa mga naghingyo sa Department of Interior and Local Government sang duga nga panahon para makapanagtag sang SAP. Ti subong Action Rex ang DILG nagambal sila nga hindi na nila pag-extend ang deadline pagid siling pagpanagtag. Pero hindi buot silingon nga unta to naman ang pagpanagtag Action Rex sa mga tagan. Kundi astan lang gidya kagapon May 10 ang deadline sa sining pag-submit bala sa mga LGUs sang ilang liquidation man Action Rex. So wala talang nabalan, wala man ginambal kumaga pangatubang isang reklamo ang ining mga LGUs nga wala nakakompleto sang ilay nga May aragid man nga wala nagkakompleto. Amo to lang man nag-alayo bala Action Rex nga pwede extend lang anay. Wala pag ka perila pang iban, wala pa Gani social man. distancing. Grabe sila, no? Yes, grabe sila. Actually, bisan diri sa Bacolod, daw pa reklamo Action Rex, Oo, damo pa din. katingan ko ni kapit. Actually, sa CIDG, may isa ka barangay na. Nga nagreklamo. nga posibility sa BCPO, may duha ka barangay, oh. Mayo kay ginabuligan kita sa aton kapulisan, Oo, no? dapat importante nga ang ngambal ganito sa iban dapat sa PNP gid makadto. Kay kung sa iban nga ahinsya na basi kung pabungula naman nila bla. Oo lang tapos wala man. Nan. Kag-ari pag Action Rex so isa ka dako nga balita nagalagabong gini kay sakit gini sa may mga salakyan. Pero sa mga nagubaan sa lakyan, anay, ti paway-way. Gani. Amo ginang dapat gid, no? Yes, amo Action Rex. Ang way sa lakyan, Pahuwayan ay. Kag wala sang galastuhan, no? Yes. So, ari Action Rex, buwas nga adlaw, ang mga kompanya sang langis nag-anunsyo sila sang big time oil price hike.
Te magsiling ka big time Rex, hindi niya basta-basta nga 25 centimos lang yamong. Te hambal nila Action Rex sang Shell kag Sea Oil. Buwas ko nula sa isang aga, epektibo, 2 pesos ang idugang sa kada litro sang gasolina, kag 190 kung 1.70 naman Action Rex. Sa kada litro sang diesel, kag 1.25 ang presyo naman sa kada litro sang kerosene. So, ina ang idugang ang bus. diesel ni Boss, mangin, kuaning, 20... Pila subong? 25, 26, mga 26 sobra. Mga 26 na. So, ang iba niya nga 26 ang tatak, mahimo na siya mga 28 sobra. na mumamo na Action Rex. Kag subong adlaw ang nag-announce pa lang is Shell kag Sea Oil. So subong adlaw ginapaabot man nga mag-aanunsyo man sa nga amo man nga balor sa nga price increase ang iban pa nga kompanya sang langis. Ti ang big time oil price hike ni Action Rex ang resulta sang pagbuhin sa oil production sa bugos nga kalibutan. Samtang sa iban pagid nga balita o kun update kita gali sa aton nga COVID-19 record sa bugos nga kalibutan, sa karon ang mga nag-positive Action Rex or infected naglambot na sa 4,180,305. Ang nagkalamatay dire 283,860. Ang mga naka-recover 1,492,052. Sa Pilipinas naman, ang kaso subong sa pinaka-latest kahapon, May 10, 2020, 10,794 ang mga kaso. Ang nagkalamatay 719, ang mga naka-recover 1,924. Diri sa probinsya sang Negros Occidental, anom diri ang cases subong sa Bacolod 11 ka mga kaso. Kag sa Western Visayas sa kabilugan, naglambot na sa 93 or 93 matapos may isa ka nagpositibo kahapon out of 186 ka mga swab the test or results na ginpagawa kahapon, isa ang nag-positive. So karon 93 ka mga kaso sa bilog nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:33 na, 11:33 na. Kabayon tang ibanda ka chibog na. Kamat-amat na timo, no? Para nga sigurado solve ang aton sining palanyagahon. Pero this time ko ang tanay nga balita, ang sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod, kag sa ginpunduhan nga checkpoints ni Action Alvin Graba sa nabilin nga pila na lang kadlaw, apat more or less kadlaw ang nabilin before pa man mag-GCQ ang syudad, no? Pero way pa na piho, kay way pa sang response ang National IETF kung mag-GCQ kita, no? Kantuan tabi si Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Mainit nga uto Action Rex. Natural. Ang init diri sa Grabe gid ang init subong, no? O grabe ang init subong. Kung Traffic pa. puti ka ni, dali ka gini mag-ito mo, pareha sa mo. Miyembro na sang PhilAm ba Action Rex? PhilAm, anong PhilAm? Philippine Amo. Miyembro na sang PhilAm. Oh. Kay ito ang kolor ta. Oh, amo-amo na. Amo-amo na. Tunay na lang kay init ni. Oh. Kasi welcome to the club. Gani. Miyembro ka na sang PhilAm. Oh, laban. diri- Pero daw hindi masyado ka sakit sang init, pero magtupa sa panit mo, grabe, no? Oo. Daw hindi man masyado gid ka singkal sang init, pero galing magtupa sa panit mo, daw ka init gid. Mapatsakan gid Action na Rex, no? Oh. Ang init sang tiyempo sa number 1 sa pamuniton. Ikaduha, dugay-dugay ka lang inom sang tubig. Bangod mainit, kaangay subong nga uto Action Rex. Gani Diri sa man. area sang Mandalagan, Lupes Mandalagan. Hasta subong Action Rex kagina paninamon gina-obserbaran ni Action Nani ang traffic vertical laba. Alaw, laba gyapon ang pasulod Bacolod. At
pasulod kag pagwa sang Bacolod Action Rex. Pasulod kag pagwa, lawig Oo. da sa may Mandalagan area. Mandalagan area Action Rex. Inang isa da sa mga mall dra sa tubang niya sina. Sa atubang nga diri Action Rex sa isa sa mga mall diri no. Oo. Sa area. Actually facing kita sa atubang sang isa ka mall. Oo. Diin ang ikog. Tigali Subong, kay ang pasulod nila jutay man islakyan eh. ang pasulod jutay way pa ni nato nakita way pa nato na pakita sa ato sila Facebook. Kay ang dito nga halin sa North gali. Oo, kay diri facing towards north ang ini nga mga salakyan nga pero di Oo. kalaba sang pila. Mayo lang tani Action Rex. Labot kung- na to sa lapit sa isa ka mall pagid nga dako. Yes, lapit to gid Action Rex. In fact, Grabe, ang no? ikog lapit na sa may exit area sang isa ka dako nga mall. Oo. Oo, kay kitaon na diri ang isang Carmelite sa Action Oo. Rex sa may mga puno diri. Yan isang Carmelite pero isang mall di lapit na sa may ang ikog ara sa may exit na yon Action Rex, no? Now, subong sini ang sa piyak naman kung halin ikaw sa north going ka abi sa south pasulod ka sa siyudad sang Bacolod masyado man ka lapa Action Rex amo ning damo nga mga salakyan subong no Ti kay subong- transaksyon naman na sa bangko sa kunano nga transaksyon basta Lunes gagutok gini pero ti Oo. ekspektahon tani nga tubtob gid ni Biyernes. yes Action Rex no to pag Nagligad gani nga semana sling Monday kag Tuesday lang pero naglabot pa Biyernes nga grabing traffic sa gyapon. oo Puti ka damo sang salakyan. gani man oo amo ning Action Rex no Tigaling kay kadamo nagahingapos ang na gid man ang isekyo diri sa syudad kabayunta nga ug yun na lang nibla. Baw kabay pa no Action Rex halin dito sa north portion kunti sa may boundary sang Silay kung sa may boundary sang Talisay boundary bala kagina dito man halin si Police Captain Richard Pajarito Tabok-tabok man isang pobre. tabok-tabok man siya subong diri ari siya subong timing gid Do Action Rex, tatlo ni kabilog ang area yan, no? Dira sa may circumferential sa Lopwest Mandalagan kag didto sa may boundary sang Talisay kag Silay. Yes, sir. Pero ang ECQ check-up point duha, ipamangko tayo si ECQ? Sir, ang ECQ check-up point duha diri sa sulod sa Bacolod. May ara duha ka border. Si Sir, ang area ta gani sir pila ka ECQ check-up points kag diin nga dampi. Bali sa area ng Station 3, bali duwa ini ang ECQ. Diri sa City Mall, din isa sa may Barangay Bata. Tapos dito sa Circumferential. Circumferential naman ning ato niya nga border control. Hindi, ECQ na siya. Ang ato naman yung border control, duwa man, diri sa Bata Talisay, kag dito sa may Bangka Ruins, sa may Asis Road. Sir, i-change nga kagina pa sir ang ining medyo malaba-laba jutay nga dalagan sa trapiko sa imo sa nga area sir kagina pa ni anong isa sa mga naging problema sir? So, na-experiensyahan natin kagina, hindi magid kanto na compare sang nagligad ng mga simana, tungod sang nagligad ya aga pa, traffic na. So kagina nag-start hindi nga malabalaba ng traffic, mga 9:30 na sang aga, hasta subong na. Oo. So, pagwa kag pasulod sir, no? Yes na pareho, guwa kag sulod, medyo labalaba ang traffic natin subong. Oo. Sir, anong nakita natin diri nga mga rasones na medyo naglaba ang pila sang mga salakyan pagwa kag pasulod sir? So, ang mga rason sini nga experience kita sa nga trapiko diri sa siyudad sang Bacolod o kung sa downtown, tungod nga GCQ na ang probinsya sang Negros. So damo na ang mga mga negosyante nga halin dito sa Buwa nga nag-ulopen man sang ilang negosyo diri sa siyudad sang Bacolod. At the same time ang mga empleyado o nagatrabaho sa mga kompanya o sa mga stores nga nag-open man diri sa siyudad sang Bacolod. So may mga stores na nag-open diri sa siyudad sang Bacolod nga wala dito diri sila mga pramo na. Yes, no, nakita man naton nga damo na nag-open ng mga stores, mga opisina. That's why ang ilang mga empleyado taga-ulubra naman, taga-biyahe pasulod diri sa siyudad sang Bacolod. Kung kusing ganun sir, wala gina-control ang gikan dito sa border o kung anong mga
number coding or kinanglan pa ni para makapasulod pa sa siyudad sa Bacolod? So ara gyapon may mga gyapon kita exemptions magyapon kita pag maginatagan mo sa consideration kung ina importante gid or emergency. May ara kita nga ginapabalik kung hindi gid sila authorized person no nga magsulod diri sa may Bacolod. So ini sir ang mga salakyan sir medyo laba pa ang pila. Halin ka naman sa north area going pasulod sa sang Bacolod and passing through diri sa area sang Mandalagan sa check-up point. Ini sila sir halin ini sila tanan sa Talisay area o sa ibang pagid nga lugar? So halin ini outside Bacolod lang gid ni sila halin. Ang iban diri lang man sa mga barangay Mandalagan, mga purok sa barangay Bata, barangay Banago na nagasulod diri sa downtown area. Sir, anong naging cause nga medyo laba-laba ang traffic sa Subong sir? So amoy na no kay ito nga damo ang mga establishmento, mga stores, mga opisina, taga isa pa ang diri sa may City Mall, no? So ano dire may intersection. So that's why ma-cause isang traffic kung damo-damo ang salakyan. Oo, sa halin ni sir sa may Buri Road, no? Yes sir. Oo, halin ni sir Action Rex sa Buri Road, madulog di kay kagdiriman maagi mismo sa may Lugpas Mandalagan. And Buri Road, inang magliko pa kuan pa sulod. Yes sir. Diri mismo sang kilid sang isa ka dako man nga mall Action Rex. Tapos ang iban pa nga mga salakyan nga halin naman sa ubos ayon o kung sa likod bala sang Lugpas diri man mga salakyan so nahimo ini nga crossing area Action Rex, no? And sir, ikumpara mo ang dalagan sang trapiko Subong as compared last Monday, din mas lala. Mas heavy gid sang last Monday no or last week compare sa Subong kay medyo hagan-hagan man ang makita na pa ng flow sang traffic. Hindi magid siling unlike last week nga nakalapot sa bangga dito sa may Ramos ang linya sang salakyan. At the same time, nandiri naman sa outside Negros from Talisay, pakato diri, nakalapot na dito sa flyover. Grabe, gali ba? Grabe, ito nagligal Action Rex. Kay halin sa flyover, makuno, pakato diri sa Mandalagan. Gani? Ang halin naman sa south, going diri, ang pinakabuli gali, nagligal doon sa may Ramos, lapit ayon. So, grabe ito. I-compared mo sa Subong Action Rex, no? Anyway, sir, ano ang mga instruction mo sa imo sining mga men diri sa area sa Mandalagan? Still manageable ang iling dalagan sa trapiko? So, kina-supervise ko nga ako ng mga tao, no? As per advice ang ato nga City Director, Police Colonel Enriquez, na istriktohon naton gid ang mga salakyan ag mga tao nga nagasulod diri sa siyudad sa Bacolod para no makita naton kung bala sila authorized or hindi. Sa may ara nga gina-forge sila ang ilang mga papilis like mga quarantine pass or mga car pass nila, food pass nila, hindi ila ang ila ginagamit or ginaisla nila ang puntasang numero sang ilang quarantine pass. Grabe naman. Pero in kaso gid man sir, may nadakpan ka mo ni sir, gina-confiscar mo? Yes, nadamo naman kami sang nadakpan. Sobra naman ang action Alvin. Namo ng ilang quarantine pass. Pag bidani, ginapadala namo dito sa Bacolod City Police Office Headquarters, no, as per instructions ang aton City Director, kaya dito na sila i-investigaran. Grabe gali Action Rex, no? Ginapeke pa, ginaforce Kaya may pa. na-intercept na sanga mo na? May mga na-intercept na kamo mo ni sir? Yes, damo na ginpadala mo dito sa may headquarters natin ng mga violators sa Subong sina. Ang ibang diri sir sa Bacolod ng mga violators naton and sa Gagawaman. Yes, mostly ang diri sa siyudad sang Bacolod, di damo ang violators natin. Mga in short daw maro lagi sir? Yes sir. Action Rex, si Police Captain Richard Pahalito. Anong expected sa Sabado? Sir, anong gina-expect na ba Saturday sir? Di, sa lang kita Friday ang aton siring ECQ? So depende naman na mawait naman kita sa another guidelines na ipapanaog sa aton nga mayor. Kag amo naman ina ang i-relay sa aton nga kapulisan, kag amo man na ang namon nga implementar. Pero subo may mga planning na sila nga ginapatigayon?
Sir, subong may mga plano kamo nga ginapatigayon, sir? So far, wala man, pero depende naman na kung ano ang instruction sa amon sa mga amon na city director. Amon lang na ang amon na sundong kagitapiyan. Action Rex, no? Si Okay. Police Captain Richard Pajarito, si subong sini Action Rex sa aton sini nga likod, mga salakyan, hali sa Borid Road, oh. Padulong man diri sa area sang Lacson, nga nagatabok ti amoning makakaw sa atong nahambalbala ni Dalagi lang. Lawig man siguro ang halin sa Bure Road or gamay lang. Kay circumferential inang area mo, ang lusot sina, ti daw makonsider siguro nga limited lang ang damo-damo ang area sang Mandalagan, Action Alvin. Correct, Action Rex, jutay lang man ang mga salakyan halin sa Buri Road. Manageable lang man katama ni kay in fact ang ara sa tunga diri ang miyembro man sang bitaw nga amo mismo nagapatigayon sang sining dalagan sang trapiko amo ni naga-signal kundi na mago, pero kung medyo laba naman ang mga salakyan gikan man sa Buri Road di amo ning ginapaabante, pero subong sini Action Rex karon Ang damo gid yang Lacson Mandalagan areas no nga dalan pertigid yang salakyan. Oo, both sides ni Action Rex. Oo. Umayo lang kuntani kung isa lang kalinya. Oo, Ang galing kay tag 2-3 pa na kalinya guro da. Yes, sir. 2-3 ka linya. Kung diri na gani, katubang kita subong Action Rex sa may north portion. 3 gid ka linya sa isa ka dalan ni going ini sa south area. While sa area naman Action Rex ang halin sa south Ang going subong mo north. ning video ang pasulod ni. Pasulod na ni. Oo, bulig-lawig facing ka na pagalino. sa isa ka mall. Diri man sa area sa Gani? Mandalagan. Lawig mo niyo. Lawig kag pila ka salakyan pa ning nagahilira daw. Oo, isa ka linya lang kay may ginbutangan sang Baral Action Rex kasi gina-check up, and 3 ka mga salakyan nagahilira. Buting ganon, tuparay ang 3 ka mga salakyan. Halin kung makagawa ka na diri sa Baral nga ginbutangan man nila kay isa lang gid makaagi Action Rex. Pag abot diri mismo sa tubang sang isa pa ka mall, pasos diri na gina-check up sang mga kapulisan ang mga numbers nila bala ang Ti pasensya gid sa mga nagadali ha. Kay tama gid kalawig da sang traffic both north and south direction sa mga salakyan kon Mandalagan area ka, Action Alvin. Isa sa Action Rex. So, kay amo ni ang isa sa mga problema diri Action Rex kay kadamo sang salakyan, and at the same time ang iban diri kay ginausisa pa sa mga kapulisan didugang sa mga minuto kag oras sabi, and at the same time ang bisan damo Police Action Rex kulang mangyapon kay isa lang gid kalakyan ang makaagi lang gid diri sa isa Action Rex. Kita mo sa ang pagwa kag pasulod isa lang gid ka salakyan. Oo, pagwa kag pasulod sa lane Action Rex kung tawon mo damo ka mga salakyan. Oo, pero ang makaagi sa traffic sa may checkpoints area isa lang. Oo, makaagi sa checkpoint area isa lang. That is why pinila ni sila nagakausa man Action Rex sang isa kag makabig ta wala nga traffic diri sa area sang Lacson Mandalagan. So amo ni ang sitwasyon diri sa area sang Lacson Mandalagan with Action Nani Kiraw. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action, thank you gid Action Alvin Graba, balita gikan sa Bacolod City o kung sa Mandalagan area o podra kay Action Nani Kiraw, no? Sige, amo tong sitwasyon na unang imbukada, sitwasyon sa aton sining dalagan sang trafiko. Grabe itong mga salakyan sa area sang Mandalagan, no, sa pagkalawig. Kung nalin ka diri sa downtown area, ang pinakapunta lapit sa isa ka mall, mga kaaksyon, no? Antes ka tumagabot sa mall man, nga kung saan dira ginapamtang ang check-up points,
amo na kalawig tong traffic sa area sa Mandalagan. Kung alin ka naman sa north, pasulod rin sa Bacolod, ang salakyan, sus lawig-lawig man, tuman sa lapito sa unhan sang bangko. Ay, sus grabe man, no? Tihamakin mo na. Dapat galing kay ini sila, may kaladtuan ni silang kaladtuan, gidasin kaladtuan. Kay kung way man ang kaladtuan, posible nagpalahimunong ni sila sa ilatag sa mga puluyan. Pero kabayon ta, ang nga tapos sina before pa man magtaahapon sini. Baho, lapit na lang tani ho. May 4 kadlaw kag tunga na lang nga nabilin mga kaksyon. No? Grabe gid man sa lakyan. No? Hindi mo bangbang ang salakyan ay puwerte. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 na ang aton oras. Katuan tanay nga balita gikan sa kay aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Naka-standby, ini may kang tanan sa PNP. Amo na ang lead agency sa contact tracing sa mga probable nga COVID-19 o kung nga may COVID-19 mga kaksyon. Ibaloon tabi we have aksyon na Brian Morden sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, aksyon Bri. Oh, signal. Action Rex. Okay, okay. Proceed. Sa nagligad, yes, sa nagligad nga sinimana, liwat nga, ginataga na sang dako nga poder gidri. Ang kapulisan sang bungsod Pilipinas, siya ako ang may-ara sang papel Action Rex sa pangita sa mga probable nga mga tawo sining ginaatubang karon nga krisis ang bugos sa kalibutan ining corona virus disease upon COVID-19. Sunod di kay Police Major Edison Garcia Jr., ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, sining aga liwat gin-meeting pagi sa online sang National Office mismo sang Department of Interior and Local Government sa din ginatagan sang dugang instruction pero dapat ang paghimuon Action Rex sa pagpatigayon sang contact tracing sa mga tawo. Suno kay Garcia, klaro ginman yung kapulisan may kakulangan sang protection sa kaugalingon, so may mga tikang sila ginahimo nga magakuha sila sang personal nga number, so sila nga mga tao bing mababalaan nila nga sila ang probable abing imbestigahan kag mag-imbestigar sila paagi iya sa pagtawag o di online ang Action Rex agdon nga hindi sila maproblema man sang ila sini nga ikaayo lawas magluwas iya Action Rex kay wise la sa mga protection gid man nga maayo mo. So ginpaagi ini sa internet cause na gid lamang magluwas Action Rex sa PNP, of course ara sa italong nila nga magahulig man sa sining investigation nga Department of Health mismo, no? Ang DOH nga kung makumpleto na nila ang investigation nila, ihatag nila ni sa DOH kung ano nga mga tikang nga himuon sa DOH ila na iya trabaho Action Rex. Pahin man diri ang barangay team of ining BHERTS, kabahin man diri ang Bureau of Fire Protection o kon BFP, kabahin man diri ang Disaster Risk Reduction and Management Office o kon DRRMO, kag ang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG Action Rex. Ang si Garcia nagapangayo gid sang kooperasyon sa mga pumuluyo nga kon naka-close contact sila abi sa mga positibo nga mga tawo, much better nga talayag man sila galayon sa kapulisan para wala na sang kabudlayan pa nga matabo kagilitanan para sa kaayuhan kag hindi na makapanglaton pa. Bali anong himuon nila kon mayara sang contact tracing sa mga probable nga COVID-19 ma-report sila sa pulis tapos ang pulis ang maakto sin Action Brian?
Pwede sila ka-report, pwede nga ang police mismo amo gid magpangita sa ila Action Rex. Gali. Kag kon like for example, may nabalaan sila nga ina nga tawo, amo na ang may close contact sa positive to naghipos-hipos lang, idiyahan gina nila nga magkakuha sang personal nga number o kung ano nga ideya nila kag imbestigahan. Nagapati diri si Garcia nga pulis subong ang lead agency sini kay ting expertise mula sang PNP on how to conduct investigation Action Rex mas dalom ini sila ikumpara mo sa DOH maybe siguro kung inabalang pasikot-sikot gidla kay amo ning hampang nila imbestigar amo ning ginhatag sa ila ang poder sa sini nga pag-imbestigar. Yari si Garcia angot sini. PNP according sa DLD Memorandum so 0.7 pagdating ng mga sa mga contact cases so magkakanta tayo ng contact trace doon sa mga close contact niya. Yun ang ginagawa natin and even though sa rapid testing yung mga nag-react sa mga patients automatically we started contact tracing doon sa mga close contact para at least hindi matingin yung pag-contact nila doon sa COVID pero doon pala sa rapid testing gumagawa na tayo ng hakbang. I see. Bakit sir, nung una sir, yung nag-contact tracing, yung mga men ng lahat ng IATF? Ang alam mo dati sir is the Department of Health o yung paycheck ko sa atin kasi sila man yung epidemiology na na parang yun yung concern na expert talaga epidemiologist. Hindi ako nagkakamali. So, nag-transfer ito sa PNP na nag-lead composed of different kasama niya dito under ng PNP yung Bureau Fire, yung BHERTS, yung PHO or yung local health parang mag-assist din sila sa PNP. Ganun na yung kanina ng takbo. General Emin, kasama na nila din namin. I see. Ulitin na po natin sir, pinakalit agency ngayon ng contact tracing PNP na, yung pinakabago. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So lahat ng mga police station sa Negros Occidental, may alam na rin ito sir? Or i-inform niyo pa sila sir? Yes, sir. We already activate ito. Okay, natin sa local government kasi yung local government actually yung inuutosan ng mga ng DLG National to create compose contact tracing teams kanilang mga local government units. Actually, like, sa munang palayag din ni... Pero daw gaduda ko sa pulis kung kaya nila ning obra sini. Gani. Bro, inamayara sila sa teleconference Action Rex through online abe. Tanan nga mga chief of police lang ni. Yes, Action, pati mga men nila, mga tao nila Action Rex. So, ginatagan sila sa guidelines, kaya na nagda-teleconference sila. Intudluan sila Action Rex kung paano pagin mag-conduct investigation regarding sa kung anong dinagalin si amo nga tao, ano na batsyagan niya, tanan-tanan niya pagsulundan sa idalo man sang DOH, amo man ni Action Rex ang ila sining ipamangkot. Gorote kon may mga additional pagid sila nga pamangkot dira personally, tinagro idugang pagid nila sa ila sining nakuha guro nga information kag ihatag sa DOH kag depende na sa DOH kung paano nila trataron ang pagpamangkot sa mga kapulisan. Labi na gid Action Rex na may nagainabot yang mga OFWs, mga halin sa ibang nga probinsya. Dala mo na sa ilang trabaho Action Rex nga magpulo pamangkot sining nasabit nga mga galing kay kung ikaw OFWs or abot ka sa amuning lugar siguro ti nabala naman na sang may mga checkpoints man nga ginapatigayon sa mga banwa, di ba? Yes, kag may mga certificate naman sila ni halinto sa nasyonal. Oo. Paano pa na ma-check na karon mabutang pa na si talital yang tawo nga ginakadtuan na nga way ka na mo bla? Yes, Action Rex, ano? So, basta mo nang ilang mandate subong dako ang ilang papel sining nasambit iya nga pagpangita nga gintap pa ni ang PNPaw? Jutay gurong tawag sunrek sa Department of Health. Sila ang nakitaan nga damo. Sila mo na galing samtang naga-jutay ang mga cases ta diri sa pungsod Pilipinas do naga-jutay man ang tawo. Sa tong
pinakadamo nga nagasulod kada adlaw nga daw kadamo man sa ila. Subong do nagjutay sila na nung naglatabo ni. Relax man guro. Base nag-relax, no? So, gayo home nga ni si Sir Garcia mo, amalya ti additional ni nga trabaho action Oo, right kaya ang pulisya mo ron crimes lang na kag mapatigayo lang sang checkpoints. Ti dala ng pangkuana nila subong. dala na pati medical records. Kapoy na ng pulis ta, makumuya pulaw bugtaw da, ulan init na nang ginasublay nila. Yes. Hatagan pag sila sang dugang sila nga kasimple na gidlang kada banwa kag syudad diri sa probinsya. Kung sino tong nagdungka to, dapat ikadtuan dayon sa mga BHERTS, mga ano panadang ginkuana sang DOH da. Yes, dapat mo gimana mo kagatong konsito may positive sa sinang lugar. May mga BHERTS. Base ang ginanaminis ang pulis, ining may nagtapos mga nurse, nga mga pulis, ano man? Hindi, sila gidya Miss Maxon Rex. Sila gidya? Kada police station, Galagi pila man ang kabilog ang nurse da sa mga pulis da nga nag-graduate bala nurse nga nagpulis. Dili sa Tonyas probinsya, 43 bala mo. Ang 43 sila, hindi gyapo makupahan kada lugar. Yes, Action Rex. Amo na, kada police station, may mandate sila nga magporma sa isa ka grupo. Nga mula na sila, guruti, pila ka bilog daw, ay mantugli na pala Garcia kagina. Kung isa-isa na ka grupo, pila bi ka miyembro sang PNP ang ipormahon da kagamo magakanto sa mga lugar nga may positive da. Si Versus, sabong gani, nagambal niya, nagkandak sila tani isang test sa tanan nga mga barangay individual. So, mintras naka-lockdown pag naka-ECQ. Daw amo gina subong hampang nila Guru Action Rex daw mo gina kung dintong may lugar nga may positive abi tanan nga mga tao da nga probable sila daw isa-isa ho nila interview Action Rex sa muning matabo gid sa ilang trabaho. Kag iban pagida nga basiway na labot mula sa DOH kati may ara kung kaysa daan nga gay posipos lang na hadlock interviewhon ang ginatawag nga contact tracing gina as of nga do wanted ang mga tao pangitaon mo sila mo. Kung sino tong nakakontak. Ang sa contact tracing, hindi man lang niyang nagalabutan ng imo kwanon, kuhaan information, kundi ang kutob mismo ng aras barangay Yes, halos tanan dira. Ay isa ka tao dan, di man lang isa ka tao na istorya niya. Oo. Pang pag-istorya to siya, naka-istorya naman siya. That's why guro nga top gining PNP diri para makabulig sila dugang siring si Toto Adriano silingya gintap na ang PNP for contact tracing kay damo dira nursing. Damo gani pero ti pilang nahot man lang sila ni mala kaigo sa bilog nga probinsya ni. Diri sa probinsya naton 43 gid lang sila. Sila ti tag isa-isa damo sila pero pero ang mag-investigate niti dog in-train sila liwat Action Rex to kay na ang Bali Garcia. Sige kabay pa nga makabulig man sila sa at least nga bisan paano ma-check nato ng kabugusan blang probinsya samtang patapos na ta. Yes, Action Rex. Yung problema lang dira kung paano kag masiruin blang lugar Action Brian. Dalagi lang kay nautod si Action Brian more than. Balikan ta siya sa report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action, Brian? Yes, Action Rex. Ang isa ginatutukan na subungan mo itong mga lugar nga may arasang positive. So, may positive kita diri, ibimagatna, kag La Castiliana, walang tumuduha. Kag, amo sila nga mga lugar, kag may apat pero ti white manes la kagwa ang duwa to nga last to nga nag-positive to ti halin to sa gwa ginrektaman to sila sa sa quarantine facilities ta. Yes, so to sa kapuli na unlike sining duwa nga halin dira sa Ibi Magalona kag isa dinto ganing isa Action, Brian. Sa nato La Castiliana. Nato La Castiliana. So far mo pa malang na gurong duwa ka mga lugar nga dapat tutukan gid sang mga kapulisan ta nga gin-train about sini. Yes, Action Rex. Maybe guro ginhimo ni sang National Office ang PNP kay ti sa iban nga lugar to damo gid mo. Oo, like Cebu, Abe, damo pa positive sila sa Luzon, sa Davao. Diri sa aton galing kay nationwide ang ining pandemic nga ini ti daw nagsalalaman na lang tanan nga kapulisan bisan diri sa aton duha lang positive ding ara outside iya sa healing center
panigurado may man nga bulig Action Rex ang PNP. Ang ibang nga balita sa probinsya kahapon may 7 nga nagkaladakpan nga binulang Action Rex, no? Sa diin? Sa Himamaylan may nadakpan 4. Ang iba nakapalagyo kay nakapanimaho nga pulis gali ang nag-abot Action Rex. Pero nakuhaan ni sila at ang mga ngalan nila bilahok kay ang sa Himamaylan nga nagkaladakpan Action Rex mo si Mark Anthony Villarosa, Fernando Tuayon, Gerondio Fernandez, harapan si Ramel Paingganan, taga Himamaylan ini na piskar sa ila ang inugbulang nga mga manok, 6 gid kabilog Action Rexo, nogon ba? May bulang pa kag 390 pesos nga kwarta. Nagkaladakpan man sa Carlito Hod, Jerry Piamonte kag Pilizardo Candelario, kanan taga kuan naman niyo, Hacienda Mambigo, Barangay Ilopez, Ciudad Sang Silay. Nagabulang man ni sila, nakuha sila sining puder, ang isa ka buhi kag isa man kapatay nga inugbulang nga manok, 500 pesos nga ti pusta. Ang Damo gid ka bulang, no? Ambot ano ginang namit. Hindi ka man kasling damo man ng manugtaya. Sinay kay limited man ang gwa nila, sinay? Yes, Action Rex, yung kwarta, ganin na recovered it, 390, may arang sang 500 Hindi pesos. ka pa iway, ano? Hindi ka kalam gidya? Na ano nga? Sito sa Tabuso, yaho, mga maabtik ato sa may, sa may barangay Magtikol, Tubuso. Okay, pagkabalo nila nga may pulis, sus dumalagan ini sa tarantanan. Di wala gidya may isa nga nadakpan Action Rex. Ang nabilin sa ila 4 kabilog nga manok, inugbulang puro na ni patay tanan niya. Puro patay? Puro patay nagkalayigo ni isang bulang. Oo, kag may duha pagid ka bulang, ang masubo diri dakpan man isla gyapon kay may 6 ka motorsiklo nga pinanggano isang pulis dala sa police station. Gundi, isla gyapon ka palagyo. Ano na yung obra nila yan, no? Ang motor nila tutusbo sa pulis ay gawaron ginto nila ti dakop mangyapon nga sila to nagbulang. Amo na Action Rex sa mga balita so far gikan sa Nokpo sa crime nga ginatawag tulutawhay gid man grabing pag-down sang crime rate sa Negros Occidental. Humalin nga ining COVID-19 medyo nagratsada man Action Rex diri sa Bugos nga Pilipinas. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:08 na nga oras. Matapos ang balita ni Action Brian Morden kadtuantang Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar. Ikaduhang batch sang returning OFW sa Bacolod mag-aabot na buwas nga adlaw. Hibaloon tabing report ni Action Dale Salazar kung may nagalabutan di kay daw kulumuro ng ginatasining si Councilor Ising Salanggang na wala coordinations sa ilas ning mga local nga mga IETF. Yari ang kauna sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa mag-abot buwas nga adlaw sa Bradco Port diri sa mga syudad sa Bacolod ang second batch no sa mga returning OFW sa nga na stranded Action Rex dito sa Metro Manila. Ini ang confirm ni Bacolod City Councilor Israel Salanga ang gintuginan nga mangin chairman sang action team on returning OFW sang syudad sa Bacolod matapos nga ginpalapot si Action Rex sang DILG Region 6 ang ining second batch no sa mga returning OFWs nga ginalakipan sang 13 ka mga OFW sa Action Rex. Amuning botsing gano'n ni Councilor Ising ni? 13. Kaya gin-explain Action Rex nga kahapon nga adlaw Domingo mga around lunchtime o kung udto Action Rex ang ilan na bato ng information nga mayara sang OFWs nga sakay no sa barko nga magadungka no bas nga adlaw Martes Mayo 12 Action Rex sa unang information duwa lang Action Rex ka mga returning OFWs ang ginpalabot no sa LGU sang syudad sa Bacolod
pagkagabi nag-apat na ka OFWs kag as of 10 a.m. subong adlaw May 11 at 13 na tanan ka mga OFWs ang ginapaabot nga magabot buwas nga adlaw. So humalin sa duwa, nag-apat, nag-13. Amo ni siya ang ginakadismaya no ni Bacolod Councilor Salanga nga wala sa gihapon sang proper coordination o kon sistema ang ginahimo ining mga national government agencies sa lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod Action Rex. Amo na siya nga isa makita naton nga nagaran sa social media si Councilor Salanga bangod bisan ano na ginahimo nga mga appeal, mga letter nga ginapadala sa LGU sa Bacolod dito sa national. Daw wala sa gihapon action direct sa masunod ang proper protocol nga dapat mapahibalo ang LGU kung pilagid bala ka mga returning OFWs ang mag-abot sa syudad. Ano ang ila sini nga background action direct sa kun bala napaidalo nga na sila sa RT-PCR test kag nag-negative na sa COVID-19. Hindi pa Pero dapat sino nang mapaibalo sa ila na? Ang Regional Interagency Task Force Against COVID-19 kag ang National IATF Action Director. Way gidyaga hutik-hutik dis taga Bacolod nga may maabot ka mo da? Wala gid information so kay Councilor Salanga. Wala sang formal communication kay ang minister ni Councilor Salanga personal or PM bala mensahe man lang sa mga concerned nga mga individuals nga naga-assist no ara lang gina-ura gilayon gina-inform nga sa muning adlaw may maabot na nga mga returning OFWs, although nagpasiguro si Councilor Salanga nga preparado ang syudad sa Bacolod with regard sa mga quarantine facility like kung returning OFWs, mga seafarers ibutang sa pension house o kung hotel action rex ang expenses ay shoulder sang OWA no nga national government office. Pero kung mga returning residents naman tiyang muna sa ang syudad ang magabayad ibutang ini sila sa mga public school nga naga-serve as quarantine facility. Pero kung luyag nila action rex nga sa hotel sila mag-star ining mga non-OFW sila ini mismo ang magabayad sa sining expenses sa sulod sang 14 dias nga pagpaydalom sa 14-day mandatory quarantine action na sa rason nga nagapanawagan diri si Councilor Ising sa Gobyerno Nasyonal liwat-liwat proper coordination para lang mayara sang sistema ang repatriation process. Dapat gid tani kung mga repatriation bla na may proper coordination gid na halin sa national kag padulong diri sa destinasyon sa mga OFW so. Correct. Para ka preparar man di kitabla especially diri sa Bacolod mapreparahan sila. Kaysa diri sa mga Anong gusto nila action de lao nga pag-abot diri pabayaan na lang na? Kaya balik ako sa based sa mandate si Presidente Rodrigo Duterte, hindi pwedeng pagbalibaran bala i-refuse naton ang mga returning OFW. Wala man na sila gina-refuse why man na sila ginabalibaran di mag-abot sa Bacolod. Importante na nga may koordinasyon lang nga preparar man ding Bacolod noon kung ginanglanon nga hatagan sang puluyan ara man na dayon. Kaya gin-explain ni Councilor Salanga, mayara sang database ang LGU sa Bacolod, sino mga returning OFWs, magamba ka database. Amo ni sila ang mga listahan or mga OFWs nga nagpakigangon sa syudad nga luyog nila nga magpuli diri sa mga syudad sa Bacolod. Kag suno siya, nagakakibot sila action rex nga may mga new set of returning OFWs nga magabalik sa Bacolod City nga wala nalakip sila sining database action rex. Suno siya may mga OFW siya nga naka-complete niya sa 14-day mandatory quarantine dito sa Manila kag nga mo wala puntani ang unahon no nga akomodahon kag makapabalik diri sa syudad sa Bacolod. Pero nagakatingala si Councilor Ising kun nga alain nga mga sets sang OFWs ang natalana nga mag-abot or na-include sa second batch nga expected buwas nga adlaw. Wala pa sang exact time action rex kung what time gid no magadungka exactly ining barko no nga magadungka dira buwas nga adlaw sa Bredco Port kay ginahulat man ni Councilor Salanga ang update gikan sa DILG Region 6. Same protocol ang mag-apply sa gihapon sa tanang mga returning OFWs ipaidalom sa 14-day nga strict isolation or mandatory quarantine. Kagay paidalom sa RT-PCR test action rex ang mga ini. Ano ang palayag ni Councilor Israel Salanga. Sir, nung latest update, sir, ng update? Sir, di naman di ba daily? Di naman ko nakabilog ang as of 10 a.m. Di ba? Nag-message ako ng DLG. Di naman ko nakabilog.
13. So, final na, sir, or possibly may changes pa later? Mag-changes po ko, no? Hindi sa kuno ka, no? Sa kuno ka, tag-15 niya number, kung tasuwa niya. Okay. Pero as of now, 13 ko, no? As of 10 a.m. Oo. May background na sila, sir, if ano nga mga OFWs? Wala pa, wise na hindi lang ginhatag. Wala pa, ged. So, enough lang yung sa gapon, sir, no? Ang atong preparation kag mga facilities. Oo. Ready ko tayo. Action Rex, nabatian ang chairman sa action team on returning OFWs. Wala gina pong gani kang sulusalang gagambal nga nagaugtas siya regarding sining repatriation process, especially sunod sa yati wala sa gihapon sang sistema kag wala sang proper coordination sa mga national government agencies nga magpakig-angot malang kuntani kag mag-inform formally regarding sa mga numero kag backgrounds ng mga returning OFWs nga natala na magabot subong nga semana diri sa mga syudad sa Bacolod. Sa Bacolod COVID-19 update natin Action Rex, 607 na ang specimen nga napaydalong sa RT-PCR test, 526 diri ang nagnegatibo, 11 ang positive Action Rex, pero sa sining 11 anom ang COVID-19 free na o naka-recover. 3 ang napatay kag 2 ang nagapabilin nga positive, ining 2 ka mga returning OFWs, so may 69 pa ang pending nga COVID-19 test. Gin-confirman ni Bacolod Vice Mayor Sid Familyaran nga wala na sang ultra-risk area diri sa syudad sa Bacolod kag ang Purok Bayanihan, Barangay Banago. Amo to siya ang katapusan nga adlaw kahapon nga adlaw gin-lift na ang tag nga ultra-risk area sa bahin sang Purok Bayanihan, Barangay Banago matapos nga nakapaulit naman ang COVID-19 patient, no? Isa ka 65 years old, siya ding patient number 9 sa Bacolod. Matapos naka-recover amo man nag-negatibo sa COVID-19, ining iya mga close contact o mga himata nga mayara sang exposure sa iya Action Rex. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall ginadulong sa inyo sang CL77. Gani hindi magkalipat nga maginom sang CL77 ang orihinal nga herbal dietary supplement liquid. Ang CL77 ang himo sa tanabang palaya mangosteen, mango leaves, pandan china, guava kag honey. Importante mga kaaksyon nga panumdum sa publiko nga likawan ang ginabaliga nga house to house nga peke nga CL nga nabutang sa mineral water o kon sa lapad. Ang original nga CL77 ang 375 ml plastic bottle kag ang takloba color green mga kaaksyon. Para sigurado kag garantisado magdiretso bakal sang CL77 sa mga butika. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center ang kaaksyon niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Tipa buwas mapaabot kita. 13 ka mga OFWs posible mag-abot buwas nga adlaw. Tigi na sigahom ta pag-abot nila direkta na gilayon sa isa ka hotel diri sa Bacolod. Masaylutan na sa Kapitolyo. Standby, Action Art ay hupon, Action Direct Magbanwa. Unahon tanay ang Kapitol si Action Marlon Hinovia. Pagbukas ang construction, ginaduso ni Gob Lacson samtang nagapasulod ang Tiempo Muerto sa probinsya sang Negros Occidental. Kag latest update sa COVID-19 diri sa probinsya. Yari ang kauda sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, nilamang COVID-19 ang kinapalibugan sa buong sangato sa gobyerno provincial. Parang hindi ini magdugang sang halit dari sa mga Negrosanon. Hindi kinapreparahan man ang ginapabot nga pagkasira sang galing ang ginatawang Tiempo Muerto sa Negros Occidental nga di katupa ina siya pag-abot sa bulan sa Agosto. Bulan sa Agosto, hambal ni Governor Bong Lacson para gihapon ang espiritu sang COVID-19 kamanti ginapatihan sang kalabanan mga eksperto nga basi malawikan pa di kag basi malaputan pa di siyempre o kung sa masurod nga tuig. Sa bahin sang suggestion ni Governor Lacson man kundi ara kita subong sa implementasyon sa general community quarantine outside Bacolod, Bacolod naman niya enhanced community quarantine o ginapatihan sang kalabadan nga basi kon maprobahan man ang pag-downgrade Bacolod halin sa ECQ papanaog sa GCQ.
na GCQ damo na sang magabalik operate kag balik nga aktibidad prote limitado gihapon. Dali sang gin-suggest ni Governor Bong Lacson nga kung mahimo magka-open or magkapadayon ang mga nasugdan na Saan ganin nag-GCQ ang probinsya? probinsya ng GCQ sang bulan sa Mayo O daw, May 1 blato mo? Daw nag-start na tong iban nga mga banwa? May 1 GCQ na kag ti kinaduso gid man Action Rex nga parawikon Oktob Mayo 31. Kung GCQ hambal ni Gov Lacson pwede na mapadayon ang construction projects private man o niya ka gobyerno kag kung magpadayon pagid ni Oktob Mayo 31 kag maupod ang sunod sa Bacolod implementation sang GCQ diri sa Bacolod pwede naman ginahambal ni Gov ginaduso niya nga kon mahimo tigwaan nga mapadayon man nga construction works nga tigaling kay nautod ta? Daligid lang. Nautod ta? Bacolod nagapangayo sang pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sang power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radyo. Daligid lang kay balikan ta si Aksyon na Marlon Hinovia sa nautod nga balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Norex tabra ang isa sa mga ginaduso ni Governor Bong Lacson nga pagbalik sa nga construction. Galing way magyapon mahimo ang probinsya ko ng Bacolod kuan pagyapon isikyo katulad subong abing tiyempo. Okay, kung mag-downgrade sila sa GCQ, medyo hindi na mabulubudlayan ang mga... Kaya masulod na. Oo, hindi na sila mabulubudlayan ang mga outside Bacolod lang magsulod tari. Kagpag abot sang bulan sang Agosto, o hingampot abi bulan sa Agosto, matsaga na Action Rex ang ginatawag na Tigkiriwi. Mga trabahantes kampo, mangita, gina-Action Rex ang sa Ilohan, trabaho. By the way, anong biyahe sang Vallecar Transit ya? Kung mag-GCQ mabalik man sila biyahe, automatic. Mabalik man sila. Kung mag-GCQ kita sa Sabado, GCQ Manegros Occidental, mabalik na sila biyahe ang matamat. Tamo nang hambal Action Rex ato sa interview, naglikat nga mga sinimana kay Jade Marquez. Nga kung nag-GCQ lang ang Bacolod, tanit na yun to nila sa nga plano ko tanit isang May 4 plato. Galing kami nakita nila nga ECQ gyapon ng Bacolod. Nabiyahe sila outside Bacolod, tubtub lang sa Bago, kag tubtub lang sa Talisay City. Kung GCQ na magkasunod na sila. Tingadaan nila sa nga gasoline station mo. Gani. Sa opisina, rimandariti, mabulubudlayan sila. Balikan ta ang construction works na kita panawagan ni Gov Lacson nga pwede na mapadayon kay base observation sang gobernador pagani Tiempo Muerto ang kalabanan nga trabaho ginasailuhan sa mga trabadores kampo construction. Kadto sila diri sa Bacolod nagapangita sang seluhan nila siri nga matrabahoan. Yari si Governor Bong Lacson. By opening up some sectors, like we're really pushing for the construction to come in, no? Especially na milling season is about to end. Usually ang mga obrero sa asyenda gapangita gina sila lain na obra, and construction was one of those na ginakadtuan nila, no? That is still part of the exit plan wherein we're allowing economy, of the province to start revving up. Okay, so we don't have really a hard copy, on what the exit plan is, except to allow certain sectors to start, working. Subong na Lunes, kung subong
human nga semana, ginahulat sa gihapon ni Governor Bong Lacson ang guidelines sang National nga Interagency Task Force pag resume blaw sang domestic flights no kay ginasiling ang kalabanan nga by May 16 may pila na kabiyahe sa aeroplano gani man ag may mga balik na rin nga mga pasahero masulod rin sa Negros Occidental. Kisabong Monday, tubtob May 15 siguro or May 14, maabot nga makakuha na sang kopyato sa nga gobyerno provincial. Sa mga manugbalik kag manug-abot nga mga negrense stranded passengers, kuwanta lang karon ang confirmation halis sa kay Azifah Gerhart Kailian kay nagapaningguha man sa Action Rex ka makuha ang kompleto detalye may kantanan sa sedeng plano. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hervaya una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, last 12:26 na, 12:26 na mga ka-aksyon. Pag-relaxan na ya, samtang nagpamati sa way pa magkapaniaga na, pag timo-timo na mga ka-aksyon. Yari anay ho, gina-introduce na sa inyo si L-Pito-Pito, nagpabakod sa aton immune system, natilawan na kag napamatud-an na nga maayo ini sa mga balatian. Inabi na sa mga ginabatsyag naton sa lawas, kung nagabatsyag ka sang high blood pressure, hemorrhage, kidney disorders, kag madamo pa. Magtumar sang CL-Pito-Pito. Kaya muning namit gid na ding. Kay nagabulig ni siya. Mga ka-aksyon sa aton sining lawas. Importante, likawan gid naton ang piki nga CL, mga ka-aksyon. No? Nga nabutang bla sa mineral water plastic na bottle. Na ginabutang man. Mayro tatak-tatak man o kon lapad bottle. Hindi gid kita magbakal sina bangod piki ina nga CL. No? Ang importante, magbakal gid kita sang CL-Pito-Pito sa mga suki naton sa mga butika kag parmasya. Amo ring importante gid sa parmasya o kon butika magbakal sang CL-Pito-Pito. CL-Pito-Pito tandaan gid naton na kay kon ikaw laking CL-Pito-Pito laging panalo. Kag isa pa mga ka-aksyon, Malakay Finance Corporation, base ko nagakinanglan kamo housean, lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ko ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload mga ka-aksyon. May lang nga pag-monitor kay paring Alan Navales. Kay paring Roger Montalvo. Dara sa Chimaros Wine Center. And paring Mark kag Ems Magbanwa. May lang nga pag-monitor dara sa area sang Barangay Handumanan. Paring Tip-Tip kag Lera Sanda. Good PM lang. May lang nga pag-paniaga. Daga-paniaga ginis laguro. Paring Renz kag Leia Campus dira sa Sumag, no? Si paring Elmar Trafangco kag Mrs. niya dira sa Mansilingan. Paring Philip kag Tintin Rizaldo sa may Barangay Alihis, may lang pag-monitor. Paring Rinly Martero sa Valladolid, may lang pag-monitor dira, no? Kag ginatamyaw lang ni paring Mark
Magbanwa. Si Ronnie Alog Pascual kag Tuto Joven Ravina may lang nga pag-monitor. Kay Leomar Pascual sa Barangay Vista Alegre sa Araw may lang nga pag-monitor sa inyo dira, no? Alina kay paring Mike ang pagpanamyaw kay Ronnie Alog Pascual kag Tuto Joven Ravina kay Leomar Pascual sa Barangay Vista Alegre. Ayos! And Mary Jane Saludares, good PM lang, no? And Imbong Jocampo, paring kinalon sa guy sa Tokyo, Japan, kay Al 5 de Nobyembre, and sa kay Meros Langkoy, may lang pag-monitor dra sa Hervias 2, kay Danny Boy, Ronald, kay Dinoy, kag kay Pangging. Halin sa kay Myros Langkoy. And sa kay Ayan Cabanya, may lang pag-monitor Ayan Cabanya, Kabatanya, no? Ayan Kabatanya. Linya good noon, Axorex, dapat LGU manaton in advance coordinate man sa ila sa uwa, katulad sa paabot na lang ko certificate halin sa DOH ready to travel na. Okay. Paring Ruel Lanawan si Roma, dira sa Libertado, ga monitor subong mga inoras. Ga monitor sa Jocelyn Dress Chicken Libertad Market. Ayos. Damo customer pre. Boyet Villarwel, may lang pag-monitor. Dira sa Villarwel family sa Barangay Punta Taytay. GR Mainit Rihon, Aldren Lamaco, may lang pag-monitor to Aldren Limaco. Lapit na lang to. Greet siya lang, happy birthday si Aldrian May Limaco. Anak mo nito, taga sa DC2 Alihis, no? Aldrian May Limaco, no? And Raquelina Lumawag, may lang pag-monitor Raquelina Lumawag, no? Abi kay matig-agid ulo pasaway watching from Hong Kong. God bless. Thank you so much, Madam Raquelina Lumawag. Ophelia Galero Arce, may lang pag-monitor kag happy birthday, happy 56th birthday to Engineer Felix M. Villatora. Silver Dragon upod sa iya mga tawo, Christopher Renato Agapito gamonitor gid subong. And Mary Hope Kagyang Villatora. May lang pag-monitor, no? Alin sa kay Ophelia Galero Arce, kay Trexie Ibosillo, liha damo kwarta, kasap muna nga may inugbulang sila. Trexie Ibosillo. Amado Laduwad Jr., kag Maria Liza, Himoranyon. Good noon, Action Rex, kag Action Bray. Maria Lisa Himuranyon, may lang pag-monitor. Mitch Dorio Mijares Luyaw, may lang pag-monitor sa Bangga Tutong, Barangay Filisa. Kay Verso Sabong, may lang pag-monitor. Kag kay Adrian Nemes. Ayos, may lang pag-monitor to Adriana. Thank you, Gid. Salamat. Samtang naka-monitor. Dugay pa, no? Way, gapahimunong ka pa da subong. Toto Adrian. Kay Marcia Minente Recto, watching and more listening. More on listening sa radio. Kay Pigaw Signal Action Rex para maka-update. Barangay Tanod, sang Barangay Villamonte, pwede pag-greet. Amon Exo, si Oliver Pakansis. Pakausen, hindi ko kakuan eh. Kay Oliver Pacaunses. Ayos na ko naguro Pacaunses, ni kung Pacaunses. Ayos. Niel Ari Alagar. May lang pag-monitor. Ginapang suli, mga ngalan, no? Great lang sa Papaya Gelson Regala. Happy birthday in advance. Kay Edith Biasca, Judith Calves Pamposa, and Allen Tordesillas, hay lang kay Evelina Bukay Aparon, nga nag-monitor sa Banwasang Hinigaran, permiga pamati sa Mtanga Panyaga. Ayos, Walter Libusada, may lang pag-monitor. Walter, thank you so much, Gid, no? Walter Libusada. Kay Elmer Almorato, dara sa La Carlota, good PM lang. Chandelier
Treveles, may lang nga pag-monitor dira sa Fortune Town. Chandelier Treveles. And Idi Laos, may lang nga pag-monitor dira sa Kingtown, Victoria. Sa kay Nanay Isabel. Okay. Thank you, Gid Idi Laos. Bilin Salao, may lang nga pag-monitor. Alexander Pilia, may lang nga pamati kag sa pamilya Pancho kay Tito Isyong sa Barangay Kaliling, Kawayan. Mike John Seva, may lang nga pag-monitor sa Samuldi family. Ayos, alin sa kay Mike John Seva. Danisa Junela, may lang nga pag-monitor sa Barangay Atipuluhan. Nagapamati si Tatay Danny Junela. Alin sa kay Danisa Junilang Panamyaw. Anthony Hugos, dara sa California, may lang nga pag-monitor. And Richard Esmeralda. Kay Jocelyn Libuon Dispujo, may lang nga pag-monitor. Ayos, dagang salamat mga sirs and ma'am. Pepper Parsley, si Kisame nag-ayo na. Gali. Alin sa kay Pepper Parsley. Reggie Gabales, may lang nga pag-monitor. Nyagata, kita sinabawan ng isda amon sudan. Okay, sige. Salamat gid Reggie Gabales ha. And Jane Serino, may lang nga pag-monitor. Ang kamot mo maunay na karon hias lang ko Action Rex kon ma-extend pang ECQ wala na kami bugas. Ha. Way pa ko kay balo rubantay lang da. Importante da maka lambada na kita pagka Sabado, no? Si Jane Serino, way pa mabala ni Jane monitor lang parang sigurado. Kay Smile Lopez Robles, may lang pag-monitor kay Ramon Robles ang Isabela, no? And Richard Transporto, Vanessa Rosana Zian, good PM lang sir. Ayos, Bathala Real, Nanay Puring, Happy Mother's Day. Nonoy Tahones, may lang pag-monitor. Kay Batchmate Rolando Manzano, may lang pag-monitor. Batch Rolando Manzano, ga-monitor subong. Happy Mother's Day lang sa misis ko, Malo Manzano, sa tanan nga nanay nga batchmate. Kag sa Vican Security. Ayos, may lang pag-monitor, no? Sige. Daligid lang standby mga ka-aksyon, manumbalik lang kita, dugay-dugay, mahinang kalaban, standby sa balita ni Action Art, kag balita ni Action Eric Magbanwa, kag iban pang mga reports diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdom. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse,
kabalatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:48 na nga aton oras. Saway pa magkatimo-timo, pagtimo-timo na para sigurado na nga solve ng aton sining palanyagahon. Kadtuan tanang balita gikan sa kay Aksyon Artay Hopon sa special assignments. Talatapan sang LTO sa maabot o kung sa palibot sang probinsya, mag-aumpisa na sang ila operasyon sa Mayo 13. Bacolod, ginahulat pa ang update sa desisyon sang IETF sa request sang alkalde. Yari ang kauna sang report ni Aksyon Art Hopon sa special assignments. Aksyon Art. Nag-umpisa na sa pagpangimos ng ilang opisina ang Land Transportation Office o kung LTO diri sa syudad sang Bacolod matapos nga nagkabaton sila sang instruction gikan sa LTO Regional Office 6 nga nagamando nga kinahanglan magprepara na daan prior pa man sa sining gininyo sang Bacolod o gin-request sa alkalde dito sa IATF na kung mahimo ma-downgrade into general community quarantine ang syudad sang Bacolod. Now, kung yung kaso ginman Aksyon Rex nga mayaras sang development kag magpabor ang IATF para sa pag-downgrade nga plano sang Bacolod. Ang talatapan sang LTO magabukas sila by May 18. Mayo 18 mo na yung target rin sang LTO sa Bacolod. Pero sa probinsya sa Negros Occidental, mag-aumpisa na sila on May 13 no, sa palibot sa probinsya.
piho na na iya nga mag-operar na sila nga magabukas agod sa pag-cater halin sa mga nagaproseso sa lisensya pagkadto sa mga gusto mag-update ka magparinyo sa ila sining nga mga registration. Now, dahil sa sunod sa Bacolod, sunod rin kay Mr. Rio Bentampos, ang district head sa LTO, nga kung inkaso gid man nga madayon kag mag-downgrade ang LTO o kanang sunod sa Bacolod into general community quarantine, ang matabo sini nga mag-cater sila. No, halimbawa sa iya sinitaladapan mga 35 persons every 3 hours kung sa registration, while sa mga gusto mag-follow up sa ilang mga lisensya, more or less mga 50 siguro kabilog ang tigayon nila na mag-accommodate sa adlaw o sa aga, kag sa hapon naman another 50, but depende na sa kada sigon action Rex. Pero ang importante sunod rin kay Tampos na ang pagpapanaog sining mando kag direktiba sa ila regional office ginaktuan nila gayon subong nagapang limpyo sila dras talatapan sa LTO bangod man sa Manawig na wala ini buksan subong si Mr. Ruben Campos upod siya mga men ang nagtinergid sa bilog nga lao para dira nga magpaghimos sa ilang mga lugar kag magpreparar. Yari siya sa aton interview. Sa status ng Bacolod, LTO Bacolod, no, kay under ta subong sa ECQ, posible ma-open kami after sang May 15, siguro mga May 18. No, kay may mga initial na guidelines ang LTO, regional office, nga once mag-open ang LTO Bacolod, ang priority namon is to renew ang mga plaka nga ending 3 kag ending 4. Wala na siya sang 50% penalty. Once mag-register sila, effective na mag-start, mag-resume kami is May 18. In preparation na sa May 18 pag-resume sa LTO office. Once ma-downgrade na siya, automatic ma-open kami. Kaya sa May 13, ma-open na ang mga LTO offices nga under sa GCQ. Sa province na siya. No, particularly ang Himamaylan, ang Pontevedra, Cadiz, San Carlos, ma-open sila sa May 13. Ang Bacolod kay wala pa tama downgrade, din mahulat pa kami isang further notice sa alin sa regional office. Ang advance renewal, gina-advise namon nga ihulat-hulato na lang siya nga sa iyagid nga schedule sang registration, no, kung anong ending sang plate number. Kaya tungkol sa social distancing nga i-implement sang LTO. Hindi kami ka-cater gid totally nga ang volume makater namon kaya tungkol ma-establish kami sa social distancing. Then siguro sa registration, makater namon mga 30 to 35 mga transactions, no, every 3 hours to 3 hours. Ang licensing siguro mga 50 transactions sila in the morning kag 50 man siguro sa afternoon. Doon mo ng plano. Ma-maintain kami gapon sang no face mask, no entry. May hand washing kami nga area nga dapat sundon, kag may mga foot bath kami. At the same time yung sanitizer kag ang social distancing implemented namon. Malitagikan sa LTO ang kaksyon nyo, aksyon at hupon na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments and Research Team. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:54 ng aton oras diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Kadtuan tang balita ni Aksyon na Eric Magbanwag, pilit siya basta muna ni oras na nung napilit siya, hindi papilit ni Saguro ay. Kadtuan tang BCPO nga balita, may lang nga pag-monitor gali kay Sir Gare kag kay Ma'am Amerela, no? Sir Gare kag Ma'am Amerela, no? Good PM lang. May lang nga pag-monitor da Sir, Ma'am. Ayos, kadtuanta si Aksyon Eric Magbanwa, BCPO, may duha na ka barangay nga gina-imbestigahan angot sang reklamo sa Social Amelioration Program o KONSAP. Ano nga mga barangay ni?
Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Alex, Filipino, Cantong. Grabe, baga lupok eh. Ayo di porma. Amo na yung tirada, day. Yes, Rex, dapat nga maging strong kita. Strong. Sa sining mainiton nga panahon. Abi ko, strong coffee. Ayo di porma. Grabing, dumdumo hindi init ang kwansang panahon. Subong pero grabe kay nito, no? Oo, may bagyo pa ganito. May bagyo ta sa kwanto ya, layo to, Mindanao area to. Oo, pero kagalo-galo mo ng aton nga panahon sa Bacolod to. Ate, magalo man lang sa dugay-dugay, mabutlak naman na siya. Di man, no, pero daw gatipon-tipon siya eh. No, gani. Basi ko nung ita mapapot, basi mag-ulan black ron. Gatipon-tipon? Yes, nagatipon-tipon kay mabugan sa dugay-dugay. Ayo di porma. Mahal nga pag-monitor na kay Toto Ricky kay Commander-in-Chief niya, Ricky Chan Bilbao. Sa di na? Ang may Bilbao sa una di nga kalanaan. Ang buta daw muna guro eh. O namin na ang iya nga kuhan, bulalo. O, di na nasubong. Bulalo na sa subong pa. Duway naman to. Kaya masunang bantog sa una nga kalanaan sa Bacolod, di mong? Oh, gani. Bilbao. Oh, Bilbao. The best in Bulalo in town. Ambot ko na ano ni Toto Ricky Chan Bilbao ah. Kasi mga kaparinti na siguro na, no? O, kamusta gali si Kapchan kag si Kagawad Jofred? Ate, buhi pa sila, no? Ayo di porma. Si Kagawad Jofred, doon nagkapabatsak sa ako subong. Away na sa gapabatsak? O, ay, mo da kapabatsak na siya? Oo. Okay po pala batsak, maminsan di ka sakong, kay Rex Cantong ka lang, no? Kaya matik. Dito sa no, panis nagpabatsak Mo sa... gani na, basi ko rin ng timing, Last May 9? May 9? Oo. Sila nagpabatsak? Oo. Okay, 90. Mga dua kadlaw na kaligyan sa subong. Ti pizza nung tasubong? Pizza 11. 11. Oh yes. Basi ko naghulat na nagros ang GCQ. Pizza 15. GCQ, no? GCQ. Pizza 15. Pizza 15, basi matuloy ng GCQ ta. Ina? At least tuloy tawahan ng ilasiling guasro sa Bacolod. Oh, laban eh. Na naman ang tirada. Si paring Mark Magbanwa, regards ko no sa imo. Primo Mark. Oo. Dito, wag ito pa ang bugas nga amot. Prem, wag ito. Ara! Sa tagdudwa daw ng kilo, Ayo di porma. Hamot mo lang kagang pinakali mo da Prem nga bugas bla. Wow. Oo, kay matilaw man tabi ko namin ang... namit na yan. Ginapabugal mo nga manami nga bugas mo, Namit no? na yung bugas ni paring Mark yan. Lain ang tilaw sa sasugid mo. Friends, Ara ko no ah. lain ang sugid sang sa tilaw mo. Ara ko no ah. Di ko matilawan mo, at least may isugid ka. Amo na? Ina gani, pag ganit na katilaw, may ginasugid na, ha? No, pag ganit ko, Ayo di katilaw, porma. basi doble frames ang sugid, no? Gani no? Pag magkuhan ka na, bla? Magkalaubos ang stock mo da, no? Si Kagawad Jofredo? Aras, ha? Yeah, Steady Pulse kami ya. Okay. Steady Pulse sila kuno. Di, kamusta na to, Wad? Ang? Kabaro na si Kagawad. Ayo di porma. Mukha mo lang Ano ah. may kapin ni Kagawad? Okay. Abot na na. Wad. Wad. Kumusta na to? Kumusta na to, Wad? Ayo di porma. The 1 month ko na. na kuwan sila guro na punuran sila guro sa Tagdanay gani puting Tagdaganay nga daan to. Oy, puwerte ring barangay nga daan. Pwede ko tako pa ng papilisyon ta. Gani. Siguro ma-standby anay kay Dugang Bakal Bugas. Sino na yung standby yan? Si Kagawad Jofred. Okay. Standby kay ginadugangan pa ba? Ayo di porma. Malungkot kita rin sa bugas, wala mo ng istorya, no? Way kaso, basta importante bugas eh. Kaya bisan may kasudan, madiskartihan na yung way sudan. Laban eh. Kung may bugas ka nga sobrante, kag supisinte, baka dulo diskarte kag may sa ginatawag nga sudan, no? Siling ni paring Mark, ling niya, ara good mo na ang response nga. Ayo di porma. Nga maayo, premis, no? Bilibon pa sila. Para nga maayo ang imo dila nga
atsada kagarangkada, no? Gani, tiga musta ning BCPO, may duwa kuno ka barangay. May duwa na ka barangay ang BCPO, pero ikonsulta pa ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Nga? Sa kay Police Lieutenant Colonel Binyas kung pwede ma-mention ang barangay kag ang complainant na. Base kung ang barangay pwede ma-mention, pero ang complainant base hindi pwede ma-mention. Amo man ganitong si DJ, kung may isa sila, lingya sa mag-file na lang kami sa Miyerkules. Okay, base blatik ang ngalan sa complainant, maging serbi na confidential mo. At galing ang complainant siya, hindi na mamit lang. Ang barangay pwede na nato kung mamit lang. Ang barangay pwede na iya. Pero i-consulta na ni Colonel Ariel Pico para nga hindi masama pasobra kay base kung limit lang kag wala panugot kay Colonel Binyas, di ma-disgrasya man siya. No? Pero so far, duwa pa lang ka mga barangay din sa syudad sa Bacolod ang nagpareser nga nagreklamo parte sa anomalya kag hindi patas nga pagtagtagana isang special amelioration program Action Rex, no? So no, sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, may mga investigator kita diri nga nadistino depende ina sa police station concern, no? Halimbawa kung ang barangay nga nato o sa silang police station amo na ang mag-conduct sa ginatawag nga thorough investigation, no? Pwede man makatawag ang mga complainant sa luyag magreklamo parte sa SAP sa hotline sang Bacolod City Police Office sa ila sining globe number 0961 5244-917 o pwede man sa smart number nila nga 0945-8357-180. So diri pwede sila makakontakt sa BCPO headquarters. Kaya ang BCPO headquarters mag-contact man sa concern nga police station kung diin nga area kag kung ano ina nga barangay na tuon nga police station Action Rex. Gusto man gani ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga dapat ang magreklamo ang mangin maisog bala kag dapat ang reklamo ya hindi na tuon sa ginatawag nga kutso-kutso kundi reklamo nga may ara sa sufisyente nga ebidensya kag may ara man sa masiling naton pag sumpa sa sining affidavit naging plastar sa kapulisan just in case kitman nga mapasaka ang kaso sa bahin sa aton sining korte Action Rex. Ang katabo subong diri sa aton sa Bacolod City Police Office tila man set up siya sa province. Kaya sa province sa may city ng municipality. Diri sa aton we have only one hotline. Diri nga ginapatigayon din ang investigation sina depende sa area kung sa diin sa police station. For investigation purposes, inahatag na ginaya by station. Okay. Magadepende na ina sa mga recommendation sa aton nga investigator. Investigator concern sa police station. Yes, Action Eric. Subot sining concern kung may arag na reklamo parte sa SAP, ang concern nga police station will provide investigation. Yes, Action Eric. Pero kay kung may ara dito diri hotline sa BCPO, diri ginay mag-agi din we will forward it sa aton nga mga pulo ka mga stations. Okay. So subong sir ga-function na sir? Illegal pa na sa semana Action Eric actually ga-function na kita gabato na kita sa mga reklamo dira kon sa pagpagambalan. Kams reklamo sa SAP sir, may mga more or less pila na sa reklamo nga nabaton nyo? Sa subong, estimated dua pa lang ato na baton diri sa Bacolod. Ang ina nga duwa nga reklamo, consistent na sa nilang reklamo, kaya base bala kung reklamo, malang sir nga hindi bala nila masustain sa ulihi bala? That is why Action Eric may mga investigation kita nga ginakandak. Kaya hindi mo na automatically nga patihan tang ilaya mga aligasyon. Ila na mga allegation, that is why may ara investigation kita ginakandak sila Action Eric. Ngayon sir, kung may reklamo sa isa ka barangay, halimbawa, ang police concern, investigator nila makatos siya ng barangay, sir? Yes, mo ginamatabo dira Action Eric, kaya hindi naman pwede mahatag diri sa ato niyang investigator, kiti kung sa headquarters, wala nakikita magamit diri nga personnel. So, we will utilize ang ato nga mga investigator sa mga station. So far, sir, duha pa lang ka reklamo sa SAP ang baton nyo. Ano siya mga barangay, sir? Sa subong numero pa lang di akong ginakatutan Action Eric. I will check karon kung ano yung mga barangay nga may mga reklamo pati sa SAP. Action Eric, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. So parte amo na duha pa lang ang mabato nila nga reklamo sa duha man diri ka barangay sa syudad sa
Bacolod. At least kung magpagkop, kinaknalis na pamati ni Mr. Reuben Tampos. Ang LTO chief sa Bacolod. Dahil lang pag-monitor kay Parikoy Reuben Tampos ang chief sang LTO Bacolod. Yes, so nagpamati siya kay Idol Igigis na Action Rex, no? Ano ba, tiway kita da? Subong ka drive sa sasakyan niya, no? Okay. Ma-coffee ta di sa dalong pre. O, kung may chimpo, Sir Robin, No. Cup of Si coffee. Action Eric magbanway na chimpo. Subong-subong ako may chimpo. Ito ata chimpo, yeah. Huwag na problema ang coffee, dutang ko storya, cup of coffee, Action Rex, no? So that our day is very nice. No? About it, good. Good as cash, no? Sige Sige, Action Rex, ano yan? Latawon ko kung ano ini nga ka mga barangay, ay konsulta pa ni Sir Pico sa kay Police Colonel Henry Piñas. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Pobra nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Action Radio, Philippine Standard Time, launa 6 na, 106 na mga kaksyon kay Batchmate Rolando Manzano. Linya pagkamo nga duha ni Eric. Nito, Eric, mag-istorya na ipertigid kadlaw ko sa inyo nga duha. Ya, dula, kapoy mo. Amogid man na, batsa. Kay Emily de la Cruz, gatamyaw lang kayalan to. Pas na ho, pamati, subong samtang panglaya sa imbang birthday niya subong. Okay. Kay Toto Edwin Pinida, may lang pag-monitor somewhere down the road. Toto Edwin Pinida. Andreo Benedicto, si Andro Benedicto. Kay Roming Sapar, ga-relax sa rest house. Yeah. Kay Kenji Yong, gapamati sa Dika Homes. Thank you so much, gida. Kay Diday Larida, may lang pag-monitor. And Rimar Gicano Haliasgo, dara sa Barangay Sagang, La Casiliana. Good PM lang. Kay Inday Blasa, kay Rowena Pandak, good PM lang. Kag kay Connie Comtian, kag kay Mary Ann Malunes Orebo. Nabales G. Samariho, may lang pag-monitor kag kay Mesquifi Compuesto Tobese. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:13 ng aton oras, 1:30 na mga kaaksyon. Sige kaya lang nagid ko sa tiyempo do, hindi nagid mapasiplatan. Di lang kita ko to banay mga kaaksyon. Namon sa kanginan, kita-kits kita buwasa dari sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life upod kay Aksyon Welma Sugaton igasunod sa dili ginamang madugay. Salamat sigit mga kaaksyon. Kita buwasa dari sa Aksyon BBB. From 11 to 1 o'clock mga kaaksyon, salamat sigit. Ako ang inyo si kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of a clown. It's the part I must play. That's the way of a clown. Inyo na batian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon